Iloilo kag syudad sang Iloilo sa kapi sa klanin ng Tike kag tubtob sa malabutan sa atong sining pagwaragwag sa sining udto. Sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon namon sa kahanginan? Well, dalon ta karon dugay-dugaya ang balita sa Kapitolyo Provincial, balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa consultative meeting angot sa fireworks injury prevention patigayunon sa Disyembre 20. Sa Bacolod City Government Center karon dugay-dugay gabalita ni Aksyon Art Tayhupon. Ini may kangtanan sa konsultasyon ni Mayor Albi angot sa hingyo sang pila ka mga negosyante nga exemption sa natalana ipatuman nga truck ban sa Lunes nagapadayon. Sa balita naman upod kay aksyon na Irek Magbanwa sa BCPO Kapulisan sang Police Station 8. May person of interest na sa kaso nga paglutang sa tagiya sang security agency na kaligad nga adlaw sa Barangay Singkang Airport. Sa balita naman kay Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga kapulisan sa Banwa sang Candone hugot nga magabantay agud nga magapabilin nga drug-free municipality ang lugar. Sa patrol nga balita mga kaaksyon, OIC punong Barangay Stila de la Peña, Lobrido sang Barangay 16 nagapanawagan sa pumuluyo ang nga suportahan ang iya liderato sa piyak nga nagahingyo nga o nagahungayo o nagahingalobla ining budget sang barangay. International Rights o Human Rights Day. Patigayunon ang rally karon sa hapon dra sa may area sang Gatoslao padulong sa Public Plaza or sa Bacolod City Public Plaza mga kaaksyon dra sa Fountain of Justice na ihuwaton ang programa. Sa balita naman kay Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, resulta sang crime lab sa ginda pa-examine blang droga halin sa isa ka street level individual nga nadakpan sa bypass operation kahapon positibo na pero sa Lunes pa ipasaka ang kaso. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa Banwasang Calatrava, 5 ka mga barangay ho sa Banwasang Calatrava gindeklara nga drug-free. Sa balita naman kay Aksyon Vigya Pasible sa Banwasang Hinigaran, 2 ka mga lalaki arestado sa drug bypass operation sang PDEO sa Banwasang Hinigaran. Kalakip man sa nasyonal naman nga balita, mga kaaksyon low pressure area ho, posible mangin isa ka tropical depression subong nga adlaw sang Sabado. Amuning may pagulan-ulan kahapon nga nabatyagan sa pila ka porsyon sang pungsod Pilipinas. Natunli lang sa Negros Occidental, sa iban nga mga lugar sa Region 8 maulanon ang tiyempo mga kaaksyon. Kag bag-o nga banknotes nga permado ni Presidente Marcoso kag BSP Governor Felipe Medalla ginpagwa na
25 milyones pesos nga balor sang smuggled nga sigarilyo na recover sa syudad sang Zamboanga. Mga opisyal nga magabantay sa kinamatarong sang mga preso ginatanaw nga ibutang sa jail facilities. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share, mensahe kamo dayon kay tinguan ta ina nga mabasa mga kaaksyon ha. Sige, like kag share tapos mensahe ninyo dira kung anuman ang inyo sining mensahe, kung panamyaw, kung message, pwede lang, no? Para sa siguradong sigurado. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige, karon na dugay-dugay mga kaaksyon na lambadahon ta mga balita gikan sa ato sining mga aksyon unit reporters, but ang ining portion ginadulong sa inyo sa kaluan sang live extension coffee mix mga kaaksyon, no? Ang live extension ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, Aksyon na Radyo, Philippine Standard Time, las 11:39 ang aton oras mga kaaksyon, no? Daw ay pagkagit over ang halos kalabanan bangod sining pagtaliwan ba ni Jovet Valdivino, no? Subo-subo gid man sa mga nagasunod sa kay Jovet Valdivino sa lamharon nga pangidaron 29 anyos ti nagtaliwan na mga kaaksyon bangod sang portinudo ka simple lang kamatayon niya, makin mo nagligad lang simana, pagkalipas ang isa kaya simana way na piho na, deadball na mga kaaksyon, no? Do kabudlay. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby ay manong balik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pride Bar Blue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena. Pamate sa sining udto may lang pag-monitora sa kay Dennis Richard Tiboroma, Alex Montesa, Jeneline Gabihan, no? Thank you gid kag kalakipman sa kay Emily Morden, Rochelle Evangelista, Jenny Solgon, Ronilo Pahilanga, Imi Turado, Nancy Balsimo, sa kay GRC Pedro Lalino, no? Gloria Lara, Panoy Celoso, Jams Mered, no? May lang pamati kay Jams Mered. Di na to siya. Dali lang ha kay okay, dali gid lang ha. Sige, di na to. Sa kay Lilia Anilado, Manjo Arniho, Jeneline Gabihan. Thank you gid Jen, no? Okay. Sa iban pa naton nga mga kaaksyon, si Jofrets Francisco. Thank you gid, no? Jofrets Francisco and Manjo Arniho, malang pamati, no? Bret Hart Tunato, magandang umaga. Magandang umaga din, no? From Antipolo City, Rizal, with my wife, Mimi Tunato. Thank you gid Bret Hart. Salamat gid sa pag-monitor, no? And Jofrets Francisco, great lang Francisco family, kag Ronilo Aposaga, pamilya sa Ronilo Aposaga in family sang Manaplan, no? From Tubuso, Negros Occidental. Rizal Balsimo, salamat gid. Sa kay Jenny Solgon, and nang Lablin Hisolgon, Gariando, happy birthday today, no? Thank you gid. Birthday Subong, no? Nancy Balsimo, salamat gid. And Billy Albay, no? Thank you gid. Lilia Nilado, permi mati di. Okay. Thank you. Ayos, kagiban pa naton nga mga kaksyon si Emily Morden, siya tamyaw lang happy birthday kay Kagawad Lori Morden sang Barangay Kabug, Bacolod City. Happy birthday, Kagawad Lauren Morden sang Barangay Tangob, no? Ronilo Pahilanga, aga pamati sila subunga. Si Ronilo, si Jinky kagang akon anak, Jay Pahilanga. Jay Nigoro, Jay Pahilanga, sang Barangay Sampinit, Bago City. And sa kay Patrick Saludares, mayong udto lang, tamiyaw lang sa taga Moises Padilla, pamilya Saludares, sa Sitio Upper Buenavista, Barangay Quintin Remo, nga nagapamati gid subong, no? Rizal Balsimo, thank you gid, pamilya Balsimo, sa Barangay Santol, Binalbagan, kag sa mga Garcia familia. Ang tamiyaw si Rizal Balsimo, sang Barangay 35. Ara ka na das Barangay 35 na to Rizal. Thank you, gid. Salamat, gid, no? Barangay 684. Balita, Banak, Buliki. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banak, Buliki. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:45 na nga ton oras, mga kaaksyon. Sige, kwaunta ng mga balita. Gikan sa aton sa nga mga aksyon na unit reporters on standby sa aton ngangaan si Aksyon Alvin Graba, mga kaaksyon, no?
OIC o kung officer in charge sanayo si punong barangay Stila de la Peña Lobrido sang barangay 16 nagapanawagan sa pumuluyo yang suportahan ang iya liderato sa piyak sang nagahinguyang nga budget sang barangay kuno. Nga nagahuyango ang budget sang barangay di nagkadto ang budget sang barangay ni kagang rally angot sa International or Human Rights International Day subong adlaw mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, isa ka dako nga challenge karon sa mga barangay officials sang barangay 16 especially ni OIC punong barangay Stella de la Peña kung paano sulbaron ining problema kag financial crisis sa barangay 16 diri sa syudad sang Bacolod. Nga may financial crisis, 50 mil na lang more or less ang nabilin nga budget para sa bulan sang Disyembre. Action Rex. Ti kon amo na siguro ti piguon niya na tubtub matapos ang calendar year 2022 Action Alvin Rex, action Rex kay O sunod diri. kung wala budget kung anong gihuon nila drati depende pero ti kung may kwartas la mutamot sila Sakto na amo man ang ilang plano sa karon. For the meantime, maamot-amot gini sila aksyon na Rex sa piyak sang krisis. Para Kay malabutan lang tapos tuig Oo, kay Pila naman ang kadlaw? actually 22 almost, days na lang. 22 days na lang, almost 3 weeks na lang, no? Oo. Kaya na nila para mapila lang ni kabulan kay 6 months naman ni siya Action Rex nga magapong ko bilang OIC punong barangay after nga na suspend si Kapitan ang aton si Joseph Action Rex, no? Si punong barangay Joseph de la Dila ano? Dila Pinya guro o ano to? Ali, gabi siya ako niya, no? Joseph de los Santos. De Los Santos. Oo, gabi siya ako niya, nga pilit. Diba? Anyway, action na ang ako niya toki-toki, no? But anyway, okay na. Sa ilo na lang guro sa piyak nga komunikasyon. Kay daw wagid daw baldagid ang imong komunikasyon dali lang. Kay masaylo si Aksyon Alvin Graba sa piyak nga linya mga kaaksyon para may baluan tani ang ginpatigayon nga press conference subong agas ang punong barangay nga si Lobrido dira sa barangay 16 OIC niya. Good for 6 months lang gini Aksyon Alvin. yes, action Rex, no? Good for 6 months naman ang suspension diri ni Kapitan de los Santos sa diin sunod diri kay De La Peña. Actually, ang budget for the whole year sa barangay 16 is 11 million. Katuan tabing kay Cap de los ano ganito? De los Santos. De Los Santos anong ginalinan siniyaw? Sunod sa reaction na Rex, ang isa sa mga suspension diri kay bangod man sa reklamo man sa pila ka mga barangay official, especially ato balang wala pagsweldo Action Rex sa mga empleyado. Oo. Kung wala man nasilduhan ining mga pila ka mga empleyado base sa reklamo Action Rex, subong problema mangyapon. Kay nga sunod diri kay OIC punong barangay Stella de la Peña, ang katapusan nga nakabaton sila sang sweldo just for 2022 was July of 2022, but tub-tub karon wala man sila gihapon nakabaton sang sweldo. Tidi na nagkadto Amo na ang isa sa mga gina-question Action Rex kay sa 11 million suno sa aligasyon kag pahayag diri ni Kapitan OIC punong barangay de la Peña nga suno sa iya nga sa 11 million anong natabo wala man project. Gaga diri na discoveryhan Action Rex nga may mga perjury sa pirma diri ni De La Peña kay siya gali ang Chairman Committee on Finance. So diri puro perjury, puro 71 ka mga pirma diri nga ginpeke Action Rex kag pila ka milyon ang nakagwa na diri. And isa na ginpeke ang pirma ni Kapitan de los Santos? De La Peña? Ano to? Ginpeke kay siya ang chairman that time sa committee chairman Sino committee on ang finance. perma ni Kapitan?
Muni ang ginatukib nila sa karon kung sino ining mga nagpirma ni o kung nagpeke sa iya nga pirma. Sino nga siya man? Si De La Peña Action Oh, Rex. na amo na ang nagpike sang perma ni De La Piña sa ano na butcher nang ginpermahan? Butcher kag ang pagpagwa sang kwarta. O ti Sa paano nga pangkot. way kay balo si kapitana? Ging question naton nga wala ka kabalo sini. Amo na gani sini niya gina-question maginanamon nga nakagwa ning kwarta nga gin-purge o ginpeke ang iya sini nga pirma. Sino ang chairman sang finance committee aw? Si ang OIC Subong, si Stella De La Peña Action Rex. Ti ara man lang sa gali dapat Oo. sila nang nagkuan sina kung anong kamaturan sina. Oo, nalakip na diri Action Rex kay isa sini sa mga problema Manila kay pila konti 45 ang mga empleyado sa barangay. Na diri ang barangay official. Di suno sa iya nga ini nga December ti kay mas lapit o kung more or less mga 50,000 na lang ang pundo nga nabilin amo na ni paigo-iguon for the meantime para masweldohan lamang ang ining 45 ka mga barangay kag makabawi posible sa madason naman nga tuig aksyon na Rex. Barangay Pero, workers nagpilang sweldo sang barangay workers aw? may ara action Rex, hindi pala reho mo may 3,000 may ara 7,000 hindi pala reho Ti kay go ng 50,000? na 45 pa ang empleyado. Di din lang na nila kwao na. Ginpamangkot naton siya isa sa mga sabat sang media sa ni De La Peña sa media nga ara for the meantime mabulig sa iya si Mayor Albi Benitez Acciona Rex. Amo ni so depende let's see kung anong mahimo niya sini kay ginpamangkot Mabulig financial? posible base makabulig Financial ginadiskusyonan mo. Oo, problema gid na iya nga dako kay makon. O ti mabulig si Mayor Albe? Amo na ang sabat niya, mabatian mo na iya pahayag around action Rex. Isa diri sa mga challenge man sa karon action Rex kay may mga priority projects man siya kuntani, especially ang pagpasiga sa iban nga mga suga, widening sa mga dalan kaga iban pa. Gapanawagan man siya for the meantime sa mga pumuluyo sa Barangay 16 nga sa piyak sining krisis kang ginaatubang karon sa Barangay 16 gapanawagan sa pumuluyo nga suportahan ang iya sining liderato. Ikaduha nagapanawagan man siya of course kay Kapitan kag ready man siya magatubang kay Joseph de los Santos nga kung ano gid man pag-diskusyon na nila willing gid siya nga magatubang. Ari ang Si Joseph de los Santos siya? amo ning suspended nga Ti nga kinanglan pa tunay magatubang aw. no gin-challenge man sa tang media kung ginanglan niya magatubang kag kung Oy na willing kinanglan siya. total suspended man ning kapitan, ikaw lang daakto yaw kay ikaw man daga kuan nga magkinanglan kapay mo ya maninoy kag maninay da yaman. Ari action Rex ang pahayag diri ni Stella De La Peña. 71 counts nga hindi tanan akon signature. As a finance ang amon barangay, nakita ko dito nga piki gid ang akon signature. Actually, asa na nagkaladula na ganing akon nga mga IDs kay gina-compare gid ni Ma'am Kapatar nga ang akon signature dito is fake gid sa signature nga kung ano may ara ako. Huwag mo masilip ang inyong pagpupon, mabilin, pag-numero na lang. Actually, mo na sa ganing October, November, December, ang bilin sa ngamon nga bangko hindi na maglabot sa 50,000. Wala SK, wala project. May ara sa commitment ng City Hall sa inyo. Actually, si Mayor Albi, nagambal man siya nga unahan na lang anay ang checks ang kung anong pinaka-importante nga Ulo Brown subong kay hindi man siya magpabaya sa amon. Mabulig siya, willing di siya mag-help sa amon barangay. Willing ka ba mag-istorya kay Kapitan Jose? Willing gid ako, wala ito yung pagdumot sa isa ka tao kay wala na tayo kabalukon nga ang naubra man ang amos na. Ako open ko anytime. Ako nakatawag ka naman sa akon sa nabigad ka mo nga do na accept mo naman gid nga matabo ang amusin ni. Halos gagin paubaya mo na sa akon. Mapasalig ko lang sa imukap nga hindi ko gid pagpabayaan ng barangay 16. Palanggaon ko gid sa time nga termino nga ari ako diri subong sugod sa ini nga adlaw hasta matapos ang akon nga termino nga ginatag for 6 months. Sa mga pumuluyo ko naman niya nga nakabati sa ini nga press con nakon tagain nyo lang gid ko kay gayunan nga makaserbisyo sa inyo. Hindi man kami sa subong makahatag sang maayog pero kung may mga suggestion kamo kag comment sa akon pamalakad willing gid kami nga council aksyonan ina
makabulig, mabuligig kami sa barangay. Ayos. Sugod sa Lunes, ang ano na Rex, ang nga kabayan lamang sa nga payag diri ni Kapitan de la Peña. Pakaronan talang ni aksyon na Rex ining rally nga matabo karon sa hapon. Anong oras ni? Alauna matabo ang ining rally pag-umpisahan sa may North Capitol Road pakadto dito aksyon na Rex sa Fountain of Justice. Ayos. Reports ang patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas ka dosis ang Vitamin D3. Agad mo Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alauna, alas 11:56 pa lang daw gasako ka. O dali gid lang, standby na aksyon artay hupon sa Bacolod City Government Center. Balikan ko lang ikaw, dugay-dugay. Salamat gid aksyon Alvin Graba sa balita sa patrol. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sa Tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12, 2 ang aton oras. Standby na Aksyon Art Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. No? Life Extension Super Fiber anay kita, may koneksyon sa may ko nga kulo na manubo nga immunity. Rason madamo sang For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working Tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:04 ng aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ambot ko na tapos na ang konsultasyon with Mayor Albi angot sa hingyo ni Blasang pila ka mga negosyante nga exemption sa natalana nga ipatuman nga truck ban sa Lunes nagapadayon pa. Ambot ko na tapos na. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art. Tayhupon Aksyon Art. Why gid lang malugay Action Rex at least natapos sa gidman kag ang resulta gin grant ni Mayor Albi Benitez ang request sang mga stakeholders kapin pagid mga truck operators, mga truckers bla kay ang ilas ni Hilyo kumo nga ang gusto tani sang city paagi sa desisyon nagbigad sang bitak na dapat starting alas 6 sang aga hasta alas 9 sang gabi hindi gid sila pwede kung tani ni magkalabay mo. Alos tanan Action Rex nga mga dalagko nga mga trucking 6 to including 9 tani ni. amo na tani sa Lunes why gid sa makita ka naglalabay o nagatraverse dira sa mga mayor nga dalanon. Di amo lang nga naghinyo sila kaya kahapon prior sining consultation naging patigayon sining nga morning nga ara man nag-attend si Councilor Al Victor Espino, ara man si
Councilor Tadi Saison gani mo araman si Pausi kag City Legal Officer Attorney Ting mismo si Mayor Albing nagpamati man sa side nila pero ari ay gin-grant sila pero regulated ining matabo action next ano mo tamalon pwede na makalabay kapin pagid kon perishable goods sining dali bala madunot nga hindi mo pwede pag-i-delay nga mga products nga ginakargas dalagko nga mga container vans. Meaning ang in short yang tracking nga may tubo hindi gid kagi na sa muna nga time. May window nga ginatawag na Axolex from 8 a.m. to 4 p.m. Ang matabo sinisila may checkpoint na ipahamtang sa tatlo ka mga lugar. Kung nagapasulod ka sa Bacolod, din ini. Sulod kay Major Junji Liba, ang settlement kay ginhimo kag arrangement sa alkalde, ang area dito ko nalin ka sa Mansilingan or Murcia area, sa may Guanson, Dablaxolex, may ara Mansilingan, may ma-standby da nga mga personnel sang bitaw upod na sa pulis nga mag-aplastar sa checkpoint kamo ni magabantay sila. Now, kung tracking ka sa Antibo, nalin ka dito sa Murcia, from 8 p.m. to 4 p.m., pwede gapon sila pasudlon, pero dapat nga sundon ang regulation nga may ara alternate. Hindi sila magdulungan sulod action next. Meaning nga matamaton sila. Dulog ka anay. Wala tanay. No, magamad na ito pagpamangkot. Sila pwede naman pasundan. Amo naman action next. Di nang daw final command na ara sa may NGC Lapet or sa gwa sang NGC? Wala kay bali ang isa kundi dito sa may area sang Guanson. Ang isa dito sa Sigasco nga checkpoint. Ang isa sa Bata. Amo na action next. Amo na siyang gwa niya. Layo-layo gali na. Sigasco. Okay, kung na sila lapit sa NGC. Sir, conferential man sila blang malabay? Kaya sa konferensya, dito na sa may Bata, sila ang maglalabay na, dito alay sa konferensya, at least kuha pa yan sa dalan. Ganun ay mayo pala ito. Kaya kung na sila lapit sa NGC, magpadulugol, di ko maginutok. Pagin mo, dito na sila na outside. Dason, amat-amaton sila pasulod. No? Depende kung anong flow, kung daw portigig ka pinot, medyo tayag-jutay nagainay man ang pagpasulod sila sa Rex. Kaya mo lang ayo sa mga truckers, so kiking consider ini ni Mayor Albi Benitez. Now, bago siya gani, actually may meeting pa boss, si Police Major John G. Liba, sa magkapitan naman niya, nung magapamtang sila, sa checkpoint, kag at the same time, there is pati gayunon na rerouting scheme sa dalang naksyon, ang tarang nga magkapitan within sa area nga initially, nag-meeting na sila kainaman ni Mayor Albi, boss, may harap final instruction kag meeting si Major John G. Liba. Pero anong resulta sa ila sining consultation kag pagpamati sa ginaduso sa mga truckers, yari ang parayag ni Major John G. Liba ang head sa bitaw right after sa ila meeting. Open na to na sa window ang sa tunga da sa between 8 sa aga pakadto 4 which is mga 8 hours na siya. Ma-open naman ang taryapon mo window pero regulated passage lang. Kumbaga every 5 minutes pwede sa palotson. So sa tatlo ka checkpoint matabo, ma-standby na sila. May arakamanta nga mga personnel nga magmanta. So every 5 minutes i-release sila. Except ang mga ang mga perishable, mga medyo hindi pwede madilatar. So mo na nga ginaano tala palabyon kaya sila. Hindi ng mga checkpoint area ganit eh? Ang isa naton, kung magaling ka sa south, diri sa sa Sigasco. Kung diri naman ta sa sa Guanson or sa east, no, sa Murcia east, no, Guanson. So diri sa unan sa Coca-Cola. Ang third or last na sa Bata, sa Rotunda da bala. So all trucks nga coming from north, sila mga standby or ma-stage sa kaning ng dalan niya pagkato sa airport. Okay. While ang tanan niya mga trucks coming from Bridco, ma-stage dire sa dalan niya alin sa Bata, ng Bata bala, no? Okay. Before mag-approach sila sa access road, so sila ipahulaton.
Ang mga action Rex na naging solusyon sa kalatapan sa alkalde nga tiamo maning instruction sa kay Major John G. Liba balantayan diri sa implementation na on Monday kung bala ina may adjustment o kung sundol ang ila sining naging kasugtan kaginhatagin Grand San City nga regulation sa ila. Ratag ba itagikan sa Bacolod City Hall bulog na tulong sa inyo sa Life Extension Super Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time last 12:11 nga tonora. Salamat gid Aksyon Art Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Karon dugay-dugay balita man ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Isunod ta sa dili gid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Milo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung start? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Ti isang ano ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ja ka kalipay namon kag may naluwanon gid ja nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid ja sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 ang aton oras, mga kaaksyon. DTX 500 capsule anay kita, no? Gina-problema mo balang mataas nga blood sugar level mo. Mag DTX 500 capsule na kita, may ang pala extract nga bugana sa charantin nga makabulig sa pagpanubo sang blood sugar level, likawan ang komplikasyon dala sang diabetes. Mag DTX 500 capsule na kita, kulang sa pagkaon sang utan kag prutas, hindi magkabalaka. Mag DTX 500 capsule na kita. Dasunanta ni siya. Karon dugay-dugay aksyon na Mar, no? Bag-o nga banknotes nga permado ni Presidente Marcos kag BSP Governor Felipe Medalla ginpagwa na mga kaaksyon, ha? Si Marcos ang ika-17 nga presidente sang Pilipinas, samtang si Medalla ang ika-6 nga governor sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang ila perma ang makita sa 20 pesos. May 20 pesos naman galing banknotes, no? Hindi na niya bilog action gem na pangtipon mo na blang nga mga sinsilyohon nga 20. Hindi na sa subong gali. Banknotes naman eh. 40, no?
kag ang 50 pesos 100, ang 500 kag 1,000 piso bills, no? Why 2,000, no? Si Action El Rey lang na nagurong may 2,000 nga bilog, no? But mayara ka na, sir? 2,000 nga bilog. Daway paguro daw drawing lang na sa Facebook siguro yang nagagwa nga may tag 10,000, may tag 5,000 nga bilog do hindi naman naguro 1,000 lang nga piso bill ang updated nga banknotes ang matamat na nga ipagwa. Umpisa sining nga bulan sang Disyembre mga kaksyon. Ang bag-o nga naimprinta nga mga banknoted ang may parihas design, size, dimension, kag security features kaangay sang new generation currency kag enhanced NGC banknotes mga kakson. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Daligid lang sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia, isunod ta sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi, diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasok para ng traffic to or ng traffic dito sulod ang continuous rain. Ng tunay na pangyayari
pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 aton oras, katuan tanay balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa consultative meeting angot sa fireworks injury prevention patigay yunon sa Disyembre 20. Mga kaaksyon, yari ang balita, upod na kay Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon na Rex sa mga alas 9 ang taknasang aga sa Disyembre 20 natalala ang pagpatagal sa pagsinapol. May kantaran sa fireworks injury prevention na hiwaton dito sa mga nature sa village sa restaurant sa mga sunod sa Talisay. Ini ang pangunahan sa Provincial Health Office kag sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management nga talatapan. Ining fireworks injury prevention nasandig man ni sa direktiba nga ginapagawa sa Department of Health kon na DOH. Adres sa bayan sa Western Visayas ang DOH, Western Visayas Center for Health Development na ginpormahan ni Regional Director Dr. Adriano Subaan. So, ang mga inimbitar diri, of course, ang mga taga-provincial office, ang taga-PDRRMO, ang tanan nga mga city, tag-municipal, DRRMO o kung DRRM officers, pati na ang mga city health officers. Ang agenda nga pagkatalakayon, number 1, ang fireworks related injury campaign. Pagasundan ini sa isa ka press conference angot naman sa fireworks related injury nga kampanya. So ginalauman Aksyon Rex nga base kon saka ang fireworks o firecrackers related injuries sa mga 2022 kay waay na sang limitasyon mo ang mga kaksyon sa pagpalupok unlike na iligad ng mga tinuig 2021 sa datos iya sa DOH nagnubo sa mga 11% yun mo ang firework related injuries nationwide. Bagod man sang halit o kon peligro pagkaya sang COVID-19. Ang DOH may ara sang papotok injury reduction campaign nga ginapatigayon kada bulan sang Disyembre gina. Dira ginasaysay kang ginapabalos publiko kung ano ang dapat himuon para nga malagawang ng firework related injuries. Ang ginaparubit yapon ti laban-laban ay sa inis ang ipahanundun sa sining consultative meeting ang ginalubilian nga mga fireworks kaga firecrackers lagi na nagkatanguna ang Turga, ang 5-star kag ang Piccolo. Isa diri sang magatambong kag dako man nga firecrackers ang Retailers Association among halin sa banwasang Hiliguran agi sa ilang sa mga mataas na opisyal darang semester ng Faro Ilon. Ay daw, kuan gid daw, hinigaran gid ang pinaka-center. Ambot, ano pagid nga mga areas niya dito sa North daw may ara man Aksyon Mar? Sa North, may ara man, pero hindi tanto ka sangkad kag kalapad la area. Anak iya sa banwasang Hinigarante, amo na ginakilala kiti Aksyon Rex ka fireworks capital sa Negros Occidental mo. December 16 ina Aksyon Rex actually ang schedule nila nga pag-plus target sa baligya nila nga fireworks nga firecrackers December 16. Again na to, nila sa pag-umpisa man sa simbang gabi, di may ara na da sa kolokompleto man nga permits. Ginakuha ang mga retailers kag
Manufacturers Action Rex kag sa una tang interview kay Mr. Bailon ginsiligatong nga nagkatambong na ni sila una sa seminar ng kapatigayon sa Philippine National Police may kantanan firecracker safety. Karon sa gabi balikan ko ni si Mr. Navarro Bailon kung pilagid ang kanamuon sa mga retailers kag manufacturer na magaplastar sa ginasan ng display baligya para sa firecrackers sa mabot nga Desembre 16. Ang kaaksulipikan sa Kapitolyo Aksyon na Malon de Novoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Thank you! Dagang salamat aksyon na Marlon Hidovilla, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Alvin Grabas, Anbay Anaynoy, sa Nokpo nga balita. Kay balikan ko lang ikaw dugay-dugay, no? No backlash dashboard ang kinanglan ninyo, no? Ang no backlash dashboard, amo ni siyang si 37 ang aton oras DTX Coffee Mix na kita, no? May yara sang superior antioxidants mong nagabulig sa aton nga lawas. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat. Tino bank account agid bangko pagid pero na dulaan pa 1 milyon ka pesos mga kakson. Ang nagdangop ini sa NBI amo ni si Flor Delina Chan nga ang nakabaton sang madamo nga text messages angot sa one-time password o kon OTP sadtong October 26 tubtob October 27. Duwagid kadlaw nga pabarak yagali. Suno sa kay Chan
wala niya ginsapak ang amo nga mga mensahe. Bangod wala man siya nagagamit sang online banking para sa iyang transaksyon. Dugang pa sini, ginatawgan niya ang bangko matapos makabaton sang mensahe nga nagapaandam angot sa suspicious transaction. Suno kay Chan, nadiskubrihan sini nga nadulaan siya sang 1 milyon ka pesos matapos personal nga nagkadto sa bangko. Nagpadala naman sang sulat ang Rizal Commercial Banking Corporation kay Chan o kung si bisibla kay Chan kag ginpahayag nga hindi nila mabalik ang nadula nga kwarta bangod OTP kag wala man sang paglapas nga natabo sa ila sistema. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Naligid lang mga ka-aksyon. Kay Malikanta, dugay-dugay ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pride Bar Blue, hindi... Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo diri sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata. Man naman damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:44 ang aton oras na maniyo kay Big Time Rollback sa Martes na ni. Ti pwede nagkatughong man ti
big time mo, dako-dako gawa ning makaltas, no? Sa rollback sang gasolina, nugtugong ta sa salakyan, bantayan lang sa Martesa. Kag basta big time, according sa mga oil companies ang iganubo mga kaakson. Mayon ni, kag may tsansa na ni si Akson Elmar, si Akson GM, si Akson Elre, no? Magkapagasolina sila sang hanggod-hanggod gawa mga kaakson. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Katuan tanay balita ni Akson Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga kapulisan sa Banwa sang Candoni, hugot nga magabantay agud nga mapabilin ang drug-free municipality. Yari ang kaundan sang balita ni Akson Alvin Graba sa Nukpo. Akson Alvin. Aksyon Rex padayon nga mag-monitor ang mga kapulisan sa Banwasang Candoni kadungan sang sining deklarasyon kahapon sa PDEA sa ila sining 44th Regional Oversight Committee deliberation. Nga tanan gid nga lugar sa sa Candoni way na ni drugs. Way na drugs no ni kay kahapon kunti ang nabilin lang kunti siyam ang barangay sa Candoni. Duha kahapon nga liwat nga nadeklarar amo na ang barangay West kag ang barangay East sa Banwasang Candoni. So meaning complete na sila. Complete na sila aksyon na Rex. Good. Sunod diri kay Kulanag, ining siyam ka mga barangay sa Banwasang Candoni, ilan ay tanan karon nga iga-monitor. Kaga paggabantayan paagi man sa Barangay Drug Abuse Council, kagang ila sining abot pila ka barangay ang sa proper, ha? Sa proper duha, west kag east, atong medyo malayo-layo gawa ang Agboy, ang haba kung pakadto ka na bala. Mga bukid-bukid na ya. Yes, sir. Pero sa proper ya sang Candoni, duwa lang ni kabarangay? Oo, ang west kag east ang munang ara sa proper. Medyo malayo-layo jutay ang Kaningay, dumduma mo to antes ka kalabot sa west, Kaningay Danay. Pero ang maning part sa mga barangay nila Aksyon Rex, galing kitang iban niya, naabugkit na gidya nga mga barangay Action Rex, no? Now, sunod diri kay Kulanag, sa Piak nga may mga deklarasyon na, kung na-deklarar na ang bilog nga barangay kag ang Banwa itself, ang ila sini nga mga trabaho dapat ma-maintain ang kahilwayan sa nga illegal nga droga. Kay ang matabo diri sunod kay Kulanag, kung mabalik na naman ining illegal nga transaksyon sang sining mga drug pusher kag mga users, kag kung mangin madata na naman ang baligyan isang illegal nga droga sa isa ka declared drug-free barangay, may mo gali niya bawion Action Rex, no? Sa nga PDEA, kag balik na naman sa proseso, kag ti balik galing ti ang lugar sang Candoni sa prangkang istorya na maligwin nga lugar na mo. Oo, gani man. Kagulong doon na gidya kung sino man niya magamit ya drugs dito man. Gani man. Kakagito ya, mambal ya. Sige, bakal to. Bakal ka to, layo to ya. Yung masuyop ta to? Oo. Tuwaton to yung layo, yalindas ng kalan, pasulod ka to? Layo ya, tapos bukid-bukid pa, igo ka magabuto. Daw pareho lang naka-chow ka 5 gantang eh. Oo, gani man. Hamakin mo ng hiling nga daan na, or ang alagyan bla? Oo, damo pa daan mga kurbada, kag mga pilas. Mabudlay pa daan Action Rex, no, sa mga kauturan diyan. Hindi mo na gidya makuha niya magsali ka pa to ka patsisyon tos babaw. O kag magambal to yang social na lang siguro dito sa mapatsisyon tos babaw, no? Kay makon mo na iyang ang Candoni itself at ikaw mo siyam naman ka mga barangay, pero at least ang challenge man na dere for barangay officials kung paano nila ma-maintain ang drug-free barangay within sa ila sining area of responsibility. Ari ang pahayag ni Police Major Ruel Kulanag. Pagkapon, in-cleared na ini sa ato niya Philippine Drug Enforcement Unit. All in all, cleared ka na ng barangay sa ato municipality sa ato. Sir, ano ang plano karon sa imo pamunuan para ma-maintain ta ni sir?
sa amon sa pulis kan sa aton nga pagkiring. Continuous ini aton nga pag-monitor. So, siyempre, alert na di na aton pagpapayan. Natudlan din ang liwat sa mga elemento no, sa mga bad elements dira sa aton. So, continuous monitoring ina nag-intendem sa aton nga munisipyo. Kabalo ka sir, may dako kagid nga pasalamatan especially sa pagdeklarar as drug-cleared municipality ang imong lugar, sir. Yes, sir. No, kaya pasalamat kami no, sa continuous suporta sa aton nga Dalanga Provincial Director sa region no. Labi na gid sa Kaiser Manilios kag sa aton nga pinarangga nga mayor. Kagang aton nga mga mapisan nga kapitan kag ang in charge ng aton barangay naga-import sila para mag-clear din kag pasalamatan naton sa PDEA. Sundag sa nga kabayan gid lamang sa nga pahayag diri ni Police Major Rowel Kulanag. Taga dito si Major Rao? O dito na siya na-assign. Di pa taga dito na siya? Hindi, daw taga diri na siya. Halin sa BCPO nga panglugayawan niya hasta nagbanwa sa tubtuwa to na sa kwan kan dun ba? Ibot gani ko. Yung niya gani, may kagid ka kilala tingog ko eh. Sabi ko, yes sir, pasensya gid, primo. Si Major Kulanag na ni. Gani. Dito na siya nagpanglugayawan. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini seksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Nokpo. May tisianay kunang balang imo sining lawas ang vitamin C. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Daligid lang, standby na aksyon, Eric Magbanwa. Balikan ko lang ikaw dira sa balita mo sa BCPO. Mga kaaksonaryo, may ginpalayag si Senator Christopher Bungo bilang chairman sang Senate Committee on Health, no? Nga bukas siya sa ginaduso nga paggamit sang marijuana. Ay, bukas siya kuno sa paggamit sang marijuana, pero diri sa aton tong nakaligad nga inadlaw sinubaan to, dako-dako man to ang na-recover nga marijuana, no? Bilang bulong kuno diri sa Pilipinas, apang suno sa iya, kinahanglan sang maid-id nga pagtuon para sa insakto nga pag-regulate sining marijuana. No? Dapat gid man siguro na. Suno kay Go, bisan si anay Presidente Rodrigo Duterte ang nag-aabi-abi na sa among ideya sa piyak sang istrikto nga ginapatuman sang pagdumili sang ginadilian nga droga, no? Diri sa aton siguro di lang tagaling kaya hangop ni kung
ti illegal pero may mga nagatanom nga kadamo na sang mga recovery, mga pinuno sang mga puno sang marijuana nga makitaan, no? Ti naibaluan nga ang hagda nga paggamit sang marijuana bilang bulong ang ginsumiter ni Senator Robin Padilla. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo, Philippine Standard Time, las 12.55 nga oras. Daligid lang aksyon na Eric Magbanwa, balikan ko lang ikaw, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Ayos, dali lang kay manamyaw tanay, sakay Dino Alik, may lang nga pagpamati, no? About hindi gid pag legal sa aton damo gid kabataan madisgrasya. And Cecil Bikbik may lang pag pamate brand out kuno to sa binubuhan Purok Yellow Bell, no? Hasta subong wala pa galing ni Cecil Bikbik, no? Felice Benzuela, salamat gid. Rolando Hostiniane, thank you gid kay Renato Escoltero, no? Kag Jacqueline Inters ni. Sige, Joseph Resaga, salamat gid. Felix Aplaon, Idi Laos, Ray Baryoga, Jose Mungkaltorilla, and lakip na sa kay Donald Cabasag, Inday Blasa, thank you gid. Evelyn Sinaon, Gerald Babaw, Alunan Suset, Madam Virginia San Antonio Olpenda, Novi Magapan, Milili Oligo Humalumina, Jima Tagwan, Diding Alohamento, Fernandez L. Eric, no? Rizal Balsimo, thank you mana. Thank you, gid. Ayos, sige, dalig lang mga kaksyon na. Standby yan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman brown na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nung makadaog ka? Wala, pagid kayo daw.
Gusto mo ako do, ano naman do? Ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na radyo! Philippine Standard Time, las 12.59 ang aton oras, 12.59 na. May lang nga pagpamati kay Shabina Aquino, no? Nag-monitor sa sining mga inoras. Salamat gid Shabina. Pwede patamiyaw family Aquino. Tatay Tony Aquino ga pamati gid subong nga mga inoras. Tatay Tony, may lang nga pagpamati, no? And sa kay Jose Yerson Lapinig Junio, no? May nga pagpamati dira sa Stone Haven, Granada, no? Nga nagpamati. Kag si Pilton Lipura man dira sa Pasay, no? Si Leah Younger Esquibel, may nga pamati. Ayos! Sige, kantuan ta na yung balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Ini may kang tanan sa kapulisan, balasang police station 8. May person of interest na angot sa kasong paglutang to sa tag-iya sang security agency na kaligad ngadlaw sa barangay Singkang Airport. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric! Oh, din siya. Basi sa linya siguro. Oh, din siya. Oh, daligid lang kay why di sa nga daan mo to sa kuan guro out of town, no? Si Aksyon Eric Magbanwa, no? Oh, sige, kantuan ta na yung balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh, yes! Oh, yes! Dumdum nila sa radyo kamagi mo. Hindi siya nagbabasa dyan ng mga text messages natin eh. Hindi. Hindi nila naklaro eh. Kanina pa yun eh. Abaw kanina. Tagalog ka ngayon Nung madaling araw pa yan eh. Galing. Ayo di purma. Hindi pwede Ayogid. Among ganda ko nagpaabot na kita sa bulan sang 25 December. Ganino, lapit na lang Gani man, muna kay medyo problema eh. Nga? Problema kayo, wala pa. Sige lang bala, ragid na. Problema ka gani, ako pa. Ayo di purma. Imono mo pa. Sige lang bala. Ako kay Lanar Bibol Kermada, may lang nga pagpamati. Lanar Bibol Kima. Hindi na saya man. Taga Lunggo man Taga Trisi Martires Cavite, no? Tres Martires Cavite. Oh, si Lanar Bibol Kima, no? Ato na. Ato ni. Kiti Ilunggo man siya mo. Ay, Ilonggo. Oh, din pa sabi mamati man. Ating natural iti. Oo, way kita na. Ayo di purma. Ato na. Kagawa di Fred. Ay, oo. Kagawa di Fred, kagay kapsada. Mayong ugto da. Mayong, ano? Mayong ugto. Abi ko mayong pagpanyaga. May lang nga pagpamati na sila nga duwa. Busy gid sila. Sige sila dyan pasti diyan ako pagkaturuan. Basi may ara. May ano? May ara. Ayo di purma. At taga bala? Similar to the foundation sa Kinana ko. Okay. Nakasulod na gali si Bagyo sa aton diyo? Ara na sa? Oo, pero ti daw mayo man chimpo tadi Bagyo Rizal? Oo, Rizal bla. Rosal. Rizal man niya ako niya layo patuan nagkatapos ng Rizal di. Bagyo Rosal. Nakasulod na sa par. Baskog. Baskog gidya kun ara pagidyang may nuda bulsay. Ayo di purma. Lay dagi mo na iya. Damo ka lang madumduman abi kun. Relax ka lang bala kay may ara ka gid na. May ano? May ara ka gid na. May ara Dapiyo ka ba? Dapiyo. Rex Cantong Patimatic na yan. Alaban Ato na ya si Action Rex Cantong ya.
Sige lang. Sige lang pala. Ay, kay paring Alan na bales, gali, lang nga pamati, pare Alan. Araw na sa? Oo, araw na sa kitay kami nakaligad tong adlaw, Nag-coffee kami tos dalo mo. Di sa karunong dugay. Why sa ati nagdugay-dugay man sa upod kami ni Action Boy, ni Action Felix, nagro kapi-kapi kami kadali Hindi pala sa pila kasi naman, nabinulan ka na dula, sa din siya nakadto. Ati, ambot sa buho, ya guro. Ayo di purma. Bakasyon sa kuno sa bago to Ay, gali ka. Tingala ko. Wala ka sa Wala sa papatsagaw. Butaway naman sa gani ka tekso. Duway man sa kapapatsagaw. Gani man. Ay, papatsag-patsag sa Pero ang ambalya sa akon lang, simple lang Ano ko no? Niya maabot ng inyo nga duwa ni Action Eric. Ayog. Kung di na kalamay, rilo mo. Ayo, pertigid no? Ayo, sige lang, magandang live pa. Si Day Jane Isolgo, no? May lang nga pamatin, Day Jane. Isolgo, sa tanan nga nag-graduate kahapon kuno sa St. Lasal, especially kay Felicia Cabarles. Uy, Peregrino, congratulations. Graduate siya, graduate. Oo, Peregrino, parinti ko maniguro. Nasiguro ka Peregrino mo. Oo, Peregrino Mga maalam na mga Peregrino sa mga kantong. Hosto! Ayo, sige lang. Sige lang pala. Sige lang live na. Mugin na live. Yes, Action Rex. Ano ning kaso ni sa police station 8 nito? Action Rex, may ara na development, may ara na sila ginasunod. May ara na? Oo, pero do mo ni kunong do may angot ni kuno sa natabo tong paglutang last August. Sa din? Ato blang security man bla, security guard sa may Mandalagan. Mandalagan area? Oo. At pero hindi pa na konfirmado, ilo taon-taon to na sang police na to. Pero daw iniya may angot niya sa negosyo nga sa diyan ng tagiya sang security agency na MBS niya mo maning napatay nga detiro lang nga si Ivan Magbanwa Action Rex. Kasi ni Police Major Jory Puerto may person of interest sila kaling kay ang ila diri ginahimo subong nga makatipon sila sa ebidensya para matumod ng tao nga siya gid man na ang behind nga nagpapatay or if not nagpatay sa kay Ivan Magbanwa Action Rex. Kaya itong mga suspekto nga writing tandem gun for hire to ya dogin bayaran to kagin sugo nga patyon si Ivan Magbanwa. Ito may konflikto ang kompanya nga sa diin ang tao ni Magbanwa sa security agency do amo ang din pabantay. Dito may ginsipa ni ang kompanya doy conflict of interest na nang sitwasyon. Dito ang mga persona nga ginsipa sinisang kompanya nga ginabantayan sa security agency ni Ivan Magbanwa daw siya aya ang ginbalikan sining ginsipa sang di ba do tagiya man isang security agency si Ivan? Oo gani, kay ang iyang security agency gabantay sa kompanya. Ang kompanya may konflikto kamay. Kag empleyado yato mutong gin-out abing empleyado to. Wa ta kabalo ako nanogit ang behind scene nga istorya basta mo nang iniinsan nga nabato ni Major Puerto kag siya yung balikan balik siya RX sa gipailitan bla kay iya security agency ang nagbabantay sa kompanya nga hindi pasudlon ina nga mga tao ina nga mga grupo sa kompanya nga ginsipa Action Rex. That's why nga tito diri guro interest sa Major Puerto. In fact may mga ginkuha na nga mga statement si Major Puerto sa mga personnel ni Ivan Magbanwa nga affiliated sa sininga security agency. Babatian to palayag ni Major Puerto sa sininga kaso. So, sir, may development na ta. So, may ginasubay na ta sa aton personal interest. Tapos, ang mga motibo, sir. May mga na-find out na may mga kliyente na sa agency lang ang security agency na medyo ako ang kumpanya. So, ako na yung may tao kami. So, muginig siya sa mga motibo na itiro sa siya na yung security agency. Okay. So, may kliyente sa kumpanya na medyo may conflict. Siya ang incorporation sa kumpanya ni agency pa sa kumpanya na ang may motibo nga magbansi. Bali, agency ang gamit na para magbantay sa kumpanya na siya aga-front. May siya nga ginban sa kumpanya nga magsulot. Siya ang nag-front na ang agency ang ginagamit. Which is, nangakik ang kumpanya mo na? Hindi. Ang ginsipa sa kumpanya na. Siya yung nagkaligan sa management sa kumpanya na
bantayan nga hindi masulod inaangin sipa. Siya yung gamit. Pero despite siya napasunod niya pa. Wala kiti. Siya ang nag-front na parang mabantayan ang perimeter sa kumpanya. Kahit agency yung gamit. Ang agency yung gamit sa kumpanya nga may conflict. Wala ni siya front ang agency yung front na in behalf sa company, sa management. Pari kami sa area kay nasubay naman ang security para makuha naman to ang identity sa mga suspect. Initially, nakita sa CCTV sa barangay nga medyo doon pero may ring tandem ang suspect. Talikod, walang helmet. Rider may helmet pero ang gunman, wala helmet. Actually, si Police Major Radio Reporto ang hepe sa station number 8 na nagapamunogid sa sining kaso sa pag-usisa sa pagluta, pagpatay kay Ivan Magbanwang tag-iya sang MBS Security Agency. Report legal sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magbanwang report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ang Starlight Ferry. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Banwa, daligid lang mga kaksyon na balikan talang mga balita ta out of town pagkatapos lamang sini. Action Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world. Even here in the US. Balansi kag batas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy to. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nili ining station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalamati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ano may nabatihan ka mo? Naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na, ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodons. It has been there. From the moment they opened the radio
which means signing in early in the morning until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. The small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Aksyon Radio Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines, Diliman in 2020. Furthermore, several new... Ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 16 ang aton oras, live extension vitamin D3 anay, no? Ining rason. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuan tanay balita ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Resulta sang crime lab sa paigsamin blang droga halin sa isa ka street level individual nga nadakpan sa drug by bust operation kahapon. Positibo na pero sa Lunes pa ipasaka ang kaso. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rec kagabot ng resulta sa nga droga nga ginpa-examine sa crime lab bangod gingagaw ini dayon kagabi kaga positibo na ini pero ang pag-file sang kaso batok naman sa suspect na nadakpan sa bypass operation na isa ka street level individual kahapon sa hapon ang Lunes pa iga-file ang kaso ini ang pagka-confirmar sa ang Station Drug Enforcement Unit Head nga si Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna tapos atol siya na sigilanon sige lamang aga sa bahin sang Cadiz City PNP. Kasuro siya
kung may ara lang gid available nga fiscal, pwede gid nila nga mapasaka ang kaso sa pagbaligya sa druga, sa paghupot sa illegal drug, sa paghupot sa illegal drug paraphernalia batok sa sining kay Julius Alvarez Ipariñas alias Noknok. 40 anyos sa edad, wala sang asawa, kag residente sa Purok Malipayon, Hacienda Carmen, Barangay Daga, sa diin, dira man siya bypass mismo sa mga katapos ng Station Drug Enforcement Unit sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi ang Chief of Police ang Cadiz City PNP. Sa sining ginpatigay nga operation kahapon na recover ang 8 tanan ka sachet sang Cebu, kag nakuha man ang isa ka 500 piso bill nga mark money, kalakip na ang Queen's Force nga sa diin isa ka non-drug evidence, kag may nakuha pa to nga lighter sa iya. So ang bilis ni mga 6,800 ka pesos sa kabugaton nga isa ka gramo ang druga nga nakuha sini halin sa kay Julius Alvarez. Pero sa report ng mga binulan gid man nga ginpatigayon nila ang ila sini nga surveillance sa Station Drug Enforcement Team agod nga makasan nila ang operation. 3 ka busy sila nga nagbakal, kag silingon 3 ka busy na bakal, kag wala madayon ang ila sini nga bypass operation. 3 naman ka tag 500 ang napuslan man sa sini nga suspect antes ini siya nga natiklo kag karon nakahunog iya sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Report gikan sa syudad sa Cadiz sa aton mga kaksyon nga mahilig magkape, ang Life Extension Coffee Mix. Amo lamang nga kape nga sa tagsa ka sa siya sa aton giniinom nga kape o pod BBB, ni Aksyon Roger Gutierrez report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radio! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Thank you. Salamat kidakson Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa iluantang balita ni Akson Nelson Patinio, 5 ka mga barangay sa Banwa sang Calatrabaho gindeklarang drug-free barangays. Yari ang countdown sang balita ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex sa 5 ka mga barangay sa Banwasang Calatrava ang panibago nga gindeklarar sa Regional Oversight Committee nga ginapangunahan sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA. Kaupod ang iban pang ahensya sa gobyerno nga nagtililipon kahapon adlaw sa Negros Occidental Provincial Police Office sa ika-44 Oversight Committee meeting. Kalakip diri Action Rex sa mga barangay sa Banwasang Calatrava nga gindeklarar drug-free ang barangay sang Refugio, Cruz, Helobang, Minapasok, kag Tigbon. Nagatambong man sa mga pagdililipon ang mga kapitan sang 5 ka mga barangay. Kalakip diri si Police Lieutenant Jesus Alba, Deputy Chief of Police sang Calatrava, kag John Mark Fabro sang Council Chairman sang Peace and Order sang Banwa. Madumduman Action Rex nga nauna diri gindeklarar sang Oversight Committee ang 11 ka mga barangay sa Calatrava, ang barangay Hinabungan, Minsaka, Minautok, Bagakay, Tambayubo, Pantaw, Kabungahan, Winaswasan, Tilim, Castellano, kag barangay Lemery. Sa karon may 16 na ka mga barangay sang Banwa ang gindeklarar drug-free. Ang usini ginapahayag ni Police Lieutenant Jesus Alba, Deputy Chief of Police ang Calatrava, target nila sa masunod nga tuig sa naunang quarter nga maka 50% sa 40 ka mga barangay sang Calatrava. Samtang magasugod naman Action Rex
sa masunod nga semana ang ikanapulo nga batch sang community-based drug rehabilitation program sang Banwa nga magalawig sang 5 ka adlaw nga in-house seminar sa mga persona nga nagagamit sang illegal nga droga. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patiño, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat, Aksyon Nelson Patiño. Daligid lang kay daw pikiti kita sa orasan tao. Daligid lang, standby mga ka-aksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, PHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. Mga cook na nagaluto sa mga pagkaon sa mga So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talagsala na nila sa kanang lugar sa parehas nilang activities. So nagpasalamat kita kay ako sa Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, PHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pero kay iso hindi mo matudloan. So ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook na nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sa syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sa basura sa mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kung allowance halin sa gobyerno. Ako sa Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig ng mga tawo. Madamo gid na sa Hi, Tanay. Hi! Ano yung gusto natin? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan sa eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan na gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko bubuot ika mo pirme para nga magma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupahita mo sila? Papa nila. Hadlok sila sir. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Pinala namon sa police station. Sa kurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pero kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka.
Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay. Kagindala. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Magluwas sa mga frontliners na nagarisgo sa Ilakabuhi Radyo. sa sulok ng hospital. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 29 ang report ni Aksyon na VG posible pa karunan kun lang ini Aksyon na VG sa hapon no do kalang-alang gid sang tiyempota Evergreen Herbal Capsule anay kita no para sa may mga constipation balukang constipation amo siyang iloy isang tanan nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad. Ang mga utility personnel nga nagakuha sa basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo. Apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tada ang mga frontliners. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat Amo sa na, tanan nga ang si frontliners. mama wala di eh. Atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sining pag-pangalagad. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Upo temporaryo anay si Aksyon and Defensor. Mangin ka upod ninyo kay si Aksyon well masugaton may importante lang agin ikutan. No? Ako naman ang inyo sining Aksyon sa kanginan. Mapag-goodbye na kita. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Aksyon Rex Kantong. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang